Isyo. Serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangki mo sang Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Sige, paalang-alang kita sa lakat sang panahon, pakaronan talang na, no? Maglululigwa na. So far, palibot naton diri sa syudad sa Bacolod, medyo maulanon gid man sininga hapon, pero hindi gid man tuman kakusog sang ulan. I don't know kung kumusta dira sa inyo nga mga lugar. Kabay pa nga ara lagi kita sa maayong nga kahimtang. Sa mga utod naton nga nagapuyo rather sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang mga kasubaan kag kabakyasan alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Antes pa naman kita mag-formal umpisa sa aton sini nga pagpangalagad. Nagapangayo gid kita iya sang giya, no? Sa pag-ubay sa aton nga programa. Kag bantayan kita sa tanan nga mga tinion, no? Labi na gid subong O Lord, nagapakig-away kami sining pandemya, no? Ining COVID-19 nga padayon nagasakang numero sang nagpa-positive diri sa Bacolod. Kag Subuman, Negros Occidental, kag bisan pa rin Bugos nga Pilipinas kag kalibutan. Ikaw nang bahala sa amon Lord sa pagtandog sa amon sini nga mga lawas nga ipaiway kami sa naman nga sahi sang balatian kag buligan ng amon sini nga frontliners. Nagpositive Lord, iayo mo sila kag makabalik na kami sa normal sa palaabuton. Ginabato namon ini nga pagtilaw pero kabalo kami may katapusan gid ini sa masunod nga mga inuras. Action Radio Philippine Standard Time, las 7 na mga kaksyon. Anyways, subong nga adlaw Martes kita. Ari na kita sa Setyembre 8, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Wakas man ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton kadto lang kamo dira sa comment section, ibilin lang ang inyong sining nga mensahe kay hatagan ta gidakaron sang hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tublas 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga mga balita kag mga nagalinagumbang nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Sining nga hapon mga kaaksyon, nagpagwa na sang Executive Order number 60 mga kaaksyon si Mayor Evelio Bing
Leonardia diri sa syudad sa Bacolod agod nga formally ipatuman ang ining modified enhanced community quarantine. Sa diin nga ini ang una man nga ginmando gikan sa National nga Interagency Task Force. Subong nga adlaw kabalo gid kita ang halos nagsinala-sala pagkabalo kagabi nga moning plano mga kaksyon plus kaina sang kaagahon nga gin-surprise ang Bacolodnon kag Negrosanon nga luyag magsulod diri sa aton kundi naghoy-hoy ang mga abaga kadamo sa mga palamangkutanon ano ini. Action firing line. Pero kay ara kita sa amo sining realidad subong kinanglan aton batunon ang senaryo, ang sitwasyon para mas mapakigbatuan naton ining nasambit iya nga si COVID-19. Action firing line. Antes ko para yun ang aton sining mga headlines mga kaksyon, nagapangayo gid kami sang inyo paghangop. Hindi nyo kami mabatian sa ire o kon sa on-air sang amon sining waragwagan. Humalin kayo na sang aga kag nagalaom kami basi subong gabi ma-fix ng tanan-tanan sa amon sining transmitter kag makabalik kami sa normal buwas. Mga kaaksyon mabatian kami sa kahanginan pero hindi gid mag-worry dira kay padayon ang aton sining serbisyo pag naman iya sa Facebook Live. Action firing line. Sa mga nagasalig gid lamang ako nagasalig iya sa radio sets pasensya gid gamay no basi may ara kamo dira sang Facebook dira lang kamo na tutok ka ngayon para makabalo kamo gyapon sang sitwasyon sa aton sining palibot mga kaksyon. Action firing line. Ang iba naton nga balitaan lokal karon dugay-dugay mga kaksyon i-check taman ang mga update gikan sa area iya sang Negros Occidental no Negros Occidental karon kumustahon taman ang palibot kay ang nasambit iya nga mga ang nasambit iya nga mga lugar man sa Negros Occidental may mga pagbag-o man sang ila sining classification sang ila lugar no kung ano dapat ang nagkaangay may mga lockdown man gani sa ibang lugar. May ara sa mga closure sa mga lugar nga kinahanglan ni hugton sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Dito sa La Carlota may isa ka barangay nagkaraguhang bangod sa ginaligar may ara sang suspected pa man lang hindi man ganito sigurado gid galing kay ti amo na may mga false information nga dapat klaruhon para hindi mabutang sa salangisag ang publiko. Action firing line. Anyways, makaronan tanay karon mga kaaksyon, no? Ang iban nga balita sa lokal, oy, kay nasang aga may nasapwan patay dira sa may kakugnan sa barangay 35 ho. Ginsulod ang isa ka tawo patay na sa sako. Action firing line. Kag ginwigit gid lamang sa nasambit nga lugar mga kaaksyon sa kakugnan katigbawan. Ti ang allegations to sa nakakita nga ginsakay o kon ginwigit sang isa ka auto. Action firing line. I-check ta na karon kag diri sa syudad sa Bacolod kon sa Escalante makaksyon so area sang Escalante yes may ara to sang tawo nga nagapangisda bla sakay sa sakayan niya pandagat kay nalas 4 oy dinalasa siya sang roll on roll off vessel. Patay giniyo. Action firing line. Ang lain lang kay way pa to makilala ang kung sino tong Roro to kay dulom pa mga alas 4 kay isang aga pero according sa iya sini nga amay nagaduag kuno sang pula diba si may Roro nga nagamonitor sa aton subong via Facebook Live may ato kamo to na dalasa ho sa may Escalante patay gitong pobreng bata nga to. Action firing line. Amo na mga kaaksyon ang area dito no. Samtang sa iban nga balita sa Sinimat Tinian magkaksyon diri sa syudad sa Bacolod balik ko di gamay may nag-alalabot diri no nga mga kapulisan augmentation sang kapulisan gikan sa regional mobile group mga kaksyon ano ay hanang ila sining nga papel diri sa aton angot sining MECQ. Action firing line. I-plastar tanay karon isa-isa sa aton sining nga pagpangalagad. Kay unahon kung ginay karon dugay-dugay mga kaaksyon ha ang ang syudad sa Bacolod may ara na naman sang panibag-o nga positibos pagkadamo ho 132
nga mga nagpositive subong adlaw. Action firing line. Ang Negros Occidental ara sa 31 ang nagpositive subong nga adlaw mga kaaksyon. Suma total sa Western Visayas as of today may ara sang 229 nga nagpositive. Parte nagasaka. That's why nga ining mga plano karon sa Bacolod nga MECQ dapat tani nga tumanon gid para ni sa kayuhan naton tanan-tanan. Mangluguyawon ko gamay lang nga balita sa nasyonal mga kaaksyon. Si Kuano Bao Kalulo oy man ang sorsogon nga representative nga si Ditas Ramos Bla na patay gid no kag ini siya ang ginigo man siring COVID-19. Ay grabe ini si COVID-19 ka igo ka delikado no. So patay ining congresswoman may ulo edad na ni pero I don't know kung deserves ni siya mapatay bangod sa COVID-19 nga ini. Sa iban nga balita mga kaaksyon sa national si kuano Senador Lacson kag Senador Soto daw sinabat nila tong palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi regarding iya sa kay Duque, no? Health Secretary Francisco Duque III. Nga hindi ning tiyempo nga mag-resign ka, no? Kag kung way man lang kaya sa mga involved sa corruption, hindi ka dapat siya mag-resign. Amo nang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Tumaas ang kilay sang duha ka mga senador kag subong man bululog at tingkoy la sa nabatian nilang statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Siya daw may makahang-kahang kami nga nabatian. Ano ini? Action firing line. Sa ibang nga balita sa national, si DILG Secretary Eduardo Anyo mga kaaksyon nagpagwa sang statement today. No? Ini may koneksyon nga iban nila or hindi na pagpahunugutan pa ang ginatawag nga home quarantine. No? Para likaw ang transmission sa sulod sang puloy-an sa mga himata. Action firing line. Dapat sadto pa naginhimo automatic dapat ni total may kabalo naman kita daan nga may ara sang transmission nga matabo. Nga way panidaan gin pangpugngan kilabanan dan mga apor ang mga LSI pa iban nga nagrerekta pa uli sa mga puloy-an kay wala sa mga isolation facilities. Action firing line. Wala sang quarantine facilities sa mga LGUs so direkta didto sa ila puloy-an i-home quarantine. So resulta amo ni nagdamo ang local transmission. Action firing line. Tisubong hambal sang DILG mga kaaksyon nga iban anay ang home quarantine. Tapos na ang laban, no? Damo na sa nagkalatapikan, nagsalalampaw na mga kaaksyon. Action firing line. Ay sus ko pirmilan taulihi dapat may inabalang advance mag-isip man kitabla. O kung isa daw unahan taman bala nga aton sini huna-huna labi na gid sa kaangay sini nga emerhensya. Hindi na ta magpaabot pa kung ano nga mga sitwasyon. Action firing line. Ampal diri sang DILG Secretary siya may ara man mga hotels no may ara man kung ano-ano. Siya way na sang home quarantine tanan nga mga suspected dira o kon tanan nga positive gid iya except gid lamang sang tigulang hindi nakatakod pa dalon sa quarantine facility. Action firing line. Di ka mahal sang hotel, no kamahal sang hotel pwede man lang sa mga schools gani, pwede man lang sa mga facilities abi basta medyo na renovate man kag maayad-ayad man para mauntat na ni si COVID-19 kung mamalaning solusyon nga abi nga duay tanigin tun-an na before pa man. Action Brian Warden. Action firing line. Action na Philippine Standard Time la City Jess na sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa mga viewers nato na nga nagadugang subong nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Anyway, sini nga hapon mga kaaksyon nagpagwa na sang Executive Order number 60 si Mayor Bing Leonardia sa siyudad sa Bacolod sa din halin pa kagabi kaina sang kaagahon kag subong nga adlaw ginapaabot ini sang Bacolodon. Action firing line. Kag koy nga kinahanglan nila mahibaluan kung ano na bala ang estado naton diri sa siyudad sa Bacolod mga kaaksyon. Pero nasunaran ko humalin kay na sang aga daw hinali gid man nga nagjutay gilayon ang mga salakyan nga nagatiyog-tiyog sa siyudad sa Bacolod. Action firing line. Kay ti kabalo sila kagabi pa lang nga ginabawal gid ang public transportation, no? Ang public transportation kag sa bisan mga pribado pagani kun hindi malang mga importante nga mga hilikoton dapat stay home
100% kung basihan naton ang Modified Enhanced Community Quarantine nga classification. Action firing line. Pero may ara pa sang iban nga naghingagaw, gwa ang iban wala ma-inform nga amo na nigali sitwasyon ta, may mga businesses pa nga nagbukas mga kaksyon. May ara gani sa nag-viral subong nga isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod nga ginliteratuhan sa isa ka tawo, wala may nagalagaw, may mga lamisa, may mga pagkaon nga gin display action elray. Wa ay isang may nagakaon at ipanos. Action firing line. Wala gi asin may portion nga way gid tawo asin limpyo ang mall sa mga kaksyon, kaluluoy ti pierde ang mga negosyante. Ang ginayuhuman taman diri kay ang mga negosyante nga ini kabalo na gid sila sa sitwasyon nga nagluto pa kamo iya. Action firing line. Oh, titanik pinanghakwat nyo lang to pinanglibod sa mga subdivisions, guro makamani pa ina kwan lang ha, joke lang na naton. Kidi nga side lang kiti pero kaluluoy sa negosyante naton subong adlaw. Action firing line. And ano gid bala ang kaundan sang EO ni Mayor Bing Leonardia? Kung may ara kita sang ginatawag nga Interagency Task Force mga kaksyon ITF nga mo nag-approve sining MECQ, may ara sa mga pagligwat ginagmay diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Amo na subong pahat-pahaton naton sa aton sini nga pagpangalagad kag ang aton sini nga mga public official sa syudad sa Bacolod, kadamo naman kita sang may ginayo, no? May ginayo nga kon tani inang maka-interview kita, medyo sako-sako pa sila sa sini nga mga tiniyon kay kabalo ka damo sa nagapamangkot diri mga kaksyon ang ginatawag naton nga ayuda, no? Ayuda sang pumuluyo. Action firing line. Sige, ayoon ko bula una si Action Dale Salazar. Agod nga maplastar nato ni isa-isa ang mga balita gikan sa syudad sa Bacolod kay kon alang-alang pangaton sa nga mga public officials, kami na lang mapahat-pahat sini isa-isa, no? Basi diri man lang to si Action Nelms mapungko sa tubang ko ha. Kay para mas maklaro pagid galing kay tuwid way guro siya monitor. Ara na siya. Ayoon ta na lang subong kami na lang ni Action Daily mapahat isa-isa halin sa first nga page hasta sa ikasyam nga page mga action lawig-lawig ini isa-isa ho namon ini para hindi nata sang sagi pa pamangkot mga kaksyon. Magluwas ang amon explanation tonight on air mga kaksyon o kung diri sa Facebook Live. Pwede nyo gid ma-search man dagi hapon sa aton sini nga Facebook kay may ara man kami gin-posting dira or gin-post dira nga mas inang mabasa nyo pagid kamo mismo mag-interpret man sina. Pero may salig ko di sa partner ko sa mga gabi Ari na siya tanan karon ang bala iplastar namon ini isa-isa para sa inyo sini nga benepisyo. Action firing line. Kay may mga gamay nga pagligwat diri mo pero gamay ka tama. Mangkuton ta to karon lang tawon ta di nabasa ko man digani kung ano na ni ang status karon sang QPAS nga advance ini nga ginpanagtag sa ngaton sini nga mga barangay officials diri sa syudad sa Bacolod nga tani gamiton lang ini siya sadtong Setyembre 3 tubtob 19 nga isa lang katawo ang pwede makagwa sa puloy-an magluwas kung may ara sa mga trabahante dira o kung may ara sa mga negosyo. Amo nang tuyo diri sa syudad sa Bacolod pero nakibot kita nga nagsulod ining MECQ nga ini ano bala ang estado sang QPAS kay isa ini sa gina-question subong sang publiko. Kaya kung magambal kita stay home 100% ng QPAS mo kung basura mo na hindi puslan. Pero may nakitaan ko di nga magamit gid ini. Action firing line. La City GC6 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio City Hall report. Yari na sa ako na to bang Action Dale Salazar. Action Dale, good evening. Action Brian, nagwa na ang ginahulat sang kadamaan ilabi na ang pila ka mga sektor no nga mga nagapamangkot nagahulata sang mangin specific nga guidelines sa idalom sang modified enhanced community quarantine diri sa may syudad sang Bacolod. May mga persona Action Brian nga nagpulaw kagabi nga ginapaabot nga basi kagahon magwa ang formal no nga MECQ guidelines
ang iga-issue no ni Bacolod Mayor Bing Leonard D. Action Bryan o galing Adam ugid sang disappointed Action Bryan no kag ginpabutsyag na gid lamang sa social media ang ila sining mga reklamo kung ano bala ang mga patakaran or protocol nga ipatuman sa syudad sa idalom sang modified ECQ. So subong nga gabi wala gid lamang dugay Action Bryan mga around 5:50 subong hapon September 8, 2020 formally no gin-issue na ni Mayor Bing ginpa sa publiko ang siyam kapahina nga executive order number 60 Action Bryan nga nagapaydalom sa syudad sa MECQ until September 30, 2020. So may ara pa kita sa mga umpisa buwas 21 days pa action day na. Correct Action Bryan, 21 days take kung sumahon 22 days including subong adlaw Yes, September 8. O galing daw na late na niyang paggawa sa executive order ni Mayor Bing pero nag-take effect na gidya no ang MECQ sa syudad matapos ang pronouncement no sa mga top official sa National IATF nga effective September 8 MECQ na ang syudad sa Bacolod humalin sa GCQ nga 8 kadlaw from September 1 until September 7 Action Bryan 7 days nga GCQ. So ang iban nagahambal nga real quick Action Bryan ang pag-shift naton ang transition from GCQ to MECQ nga nag-shift kita Action Bryan kay base ini sa recommendation sang top official sang National IATF bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases didto nag-recommend si Chief Implementer Carlito Galvez Jr., si DILG Secretary Anyo nga kun mahimo ay ipaidalom no ang syudad sa Bacolod sa mas strikto nga quarantine mode Action Bryan bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod rason nga ang National IATF ang may gin-aprobahan nga Resolution 69-A nga nagapaidalom sa syudad Action Bryan sa modified enhanced community quarantine. So sining siyam kapahina nga executive order ni Mayor Bing diri na butang na stipulate ang mga specific nga guidelines Action Bryan sa pag-implement sang modified enhanced community quarantine. So makit-an diri naton sa siyam kapahina Action Bryan ti ini ang maga-take effect last 12 sang tungang gabi September 8 until September 30 last 12 man Action Bryan sang tungang gabi. So nabutang diri sa section 3 nga usaron sa gihapon ang HQP system odd even scheme sa pag-usal sang home quarantine Action Bryan sa previous EO ni Mayor Bing ti napagwa naman ini. So under MECQ i-utilize sa gihapon usaron ang HQP diri sa may syudad sang Bacolod Action Bryan. Nabutang man diri sa section 4 nga i-regulate sa gihapon ang pagsulod no ang entry kag travel o kon paglabay sining mga authorized person outside residence o kon ginatawag nga poor diri sa may syudad sang Bacolod Action Bryan. Section 5 suspended ang public transportation. But siningon wala sang biyahe sang jeep, tricycle o kon buses Action Bryan. Tanan nga moda no sang public transportation. Pero kung ang company mo gina-allow nga mag-operate under MECQ Action Bryan, ti ano dira ang sakyan sang mga empleyado no. So nabutang din sa EO nga pwede ang mga commissioned nga mga shuttle buses Action Bryan para sakyan sa mga employees nga allowed nga magtrabaho sa idalom sang MECQ, usually mga essential workers Action Bryan or nagahatag sa mga essential services sa tion sang MECQ. So dapat i-provide sa company or ang mga empleyado maplete sila to daw mahal-mahal action din no? Kung usually Action Bryan ko naman yung nagkakatabo ang company na no ang nag-shoulder sang expenses para sining mga shuttle buses para ma-make sure kung wala dira sang sakyan basta mag-absent dira Action Bryan ang mga empleyado. So dapat si management guro may consideration gid sa action deal sa situation tay di ta sagi pang absent dayon or
kung dayon mo ka na bali kung regular ka way ka na gano'n papangitaan mo gid sa mga papili so kung nga sitwasyon diba si ma'am problema kita plakadlaw sina. Correct action, Brian. Hindi tanan nga mga businesses o negosyo sa syudad allowed nga mag-operate action, Brian. Since mas hugot, mas stricto ang MECQ naton no nga quarantine mode. So may pila diri ka mga gin-enumerate no nga mga negosyo type of businesses nga bawal sa tion sang modified enhanced community quarantine. Bawal action, Brian, ining language, driving, dance, acting, voice school, mga entertainment industries, mga bar, karaoke, mga nightclubs, bawal ini, no? Mga libraries, museums, and cultural centers, bawal man. Mga tourist destinations, travel agencies, full body massage, ang tattoo, kag body piercing, mga live events, ginadilian man, ban or suspended. Ining pagpatigayon sang traditional nga bulang pag-operate sang cockpit action, Brian. So hindi na siya pwede under MECQ. Ang mga non-essential public and private action, Brian, nga mga construction projects ginadilian man ang pagpagwapo sa mga barbershops kag salon. Temporaryo man nga hindi pwede action, Brian. Ang mga gyms and fitness studios and sports facilities bawal man. Ang testing and tutorial centers, review center, internet cafe kag mga pet grooming services action, Brian. Actually, tigin basihan diri sang syudad ang memorandum circular number 20-44 series of 2020 sang DTI man action, Brian, no nga mga type of businesses bala nga under category 3 kag category 4 bawal ini sila nga mag-operate sa tion sang modified enhanced community quarantine action, Brian. Ang mga negosyo naman nga gina-allow action, Brian, no under MECQ, gina-encourage sila nga mag-operate nga 12 hours nga maximum action, Brian, like ining mga butika, mga supermarket or iban nga mga store dira nga nagahatag sang essential services o mga basic needs sang tawo. Ang mga mall diri naton sa mga nagapamangkot kun bala bukas. Bukas ang mga mall action, Brian, pero ang kada mall may mga store na mo pero kung mga entertainment dira so sirado gina sa sulod sang mall. Ang pwede lang diri amo ni sila ang mga non-leisure businesses pero 50% gid lamang ang ila sining pag-operate o kon operational capacity action, Brian, sa tion sang MECQ. Magapabilin sa gihapon nga sirado ang tatlo ka mga major public market sa adlaw lang sang Domingo. No? So Sunday gid lamang action, Brian, for disinfection ni siya, no? Maga-take effect sa gihapon ang Executive Order number 50 ni Mayor Bing nga Sunday closure para sa 3 major public markets, ang Libertad, Central Market, kag ang Burgos Market action, Brian. Ang gobyerno diri naton ti ang ila sining operation kutob nga nagahatag ka sang essential services. So 100% gid ang imo sining pag-operate, no? Office of the City Mayor, City Administrator, City Health Office, ang CDRRMO, Bitaw, kag iban pagid action, Brian, nga mga talatapan sang Bacolod Government Center. Regarding naman sa mga nagpabangkot, no, kung bala pwede sila ka-exercise under MECQ action, Brian, pwede, pero limited gid lamang nga mga sports ang pwede action, Brian, like walking, jogging, running, kag biking. So allowed ini siya nga sahi sa mga ehersisyo provided nga dapat nagasunod sa gihapon sa minimum health standard action, Brian, like face mask kag pag-observe man sang social distancing nga ginatawag action, Brian. Sa education naman nga patag action, Brian, suspended sa gihapon ang face-to-face classes, no, under MECQ. With regards sa mass gathering, bawal sa gihapon ang mass gathering, pero kung may mga religious activity nga patigayunon ang simbahan, ang inyo dira nga kapurokan dira action, Brian, no, with regards sa religious activity, tub-tub gid lamang sa 5 ka tawo ang ginatugutan under EO number 60 ni Mayor Bing Leonardia action, Brian. Ang curfew diri naton, so stick kita sa gihapon from 10 p.m. to 4 a.m. nga curfew action,
Action Brian. Aha. So steady lang sa gihapon kung ano ang gina-implement naton sa tion sang General Community Quarantine. Sa liquor ban, partially lifted sa gihapon Action Brian, but siningon, may lang sang certain nga tion nga pwede kita makabakal sang ilibnon, and that's 12 noon hasta las 6 sang gabi, Action Brian, pero hindi kaya pwede makainom Action Brian sa higad-higad lang dira Yes. or mga public place, kundi mga private nga mga lugar, like sa sulod sang imo sining puloy-an para layo kita sa disgrasya kag base mapicturean kag mag-viral sa social media, Action Brian. And of course, in place na sa karon ang mga checkpoints diri naton, inner kag ang outer nga mga checkpoints diri sa may syudad. And amo man sa gyapon na mga localized lockdowns naton in kaso nga may mag-positive sa COVID-19 sa kapurok barangay or establishment, automatic kina-sealed off kina Action Brian kag nabutang diri sa section 21 nga ang mga locally stranded individuals nato no kon LSI no suspended ang inasining nga pagbiyahe public diri sa may syudad sa Bacolod base may ni bilang pag-comply no sa resolution number 69 sang National IATF Action Brian. So far ti amoy ni ang pila ka mga pinaka latest or pinaka importante nga mga kaundan sa Executive Order number 60 ni Bacolod Mayor Bing Leonardia, Action Brian. Okay. Yun ang tawag naton inang sa mga pribado nga mga offices Action Delia. Sa mga pribado nga offices Action Brian, like sa na-mention tana, kung wala kamo na lawag sa mga businesses nga ginadilian, no? Kung natupa kamo dira sa Category 1 or Category 2 sang DTI Memorandum Circular 20-44, allowed sila Action Brian nga mag-operate as long nga wala sila na-mention sa gin-enumerate no ka EO number 60 ni Mayor Bing, pwede sila nga makatrabaho Action Brian. Aha, depende gyapon sa management nila, no? Actually, kung laba ang listahan sa DTI, so pwede gina nila ma-check Action Brian kag ma-assess wala kung wala ang ila sini nga ginatrabahuan na belong sa Category 3 or Category 4 sang DTI Memorandum Circular 20-44 Action Brian. Aha, BPO sa Action Dale do kumusta sige lang ginis lagyapon. Yes, Action Brian. Since sa mga BPOs diri naton, ang iban nag-implement na sang skeletal workforce, ang iban na work from home. Subong damo nagida work from home Action na Brian sa mga BPO naton. So sige ang ila sining pag-operate sa tion sang modified ECQ. Ang problema lang man sa taga BPO ang ang salakyan man gihapon, no? Pero tidugay naman nga kon gabi may ara sa nagasugat dulong sa Action Dale. Yes, Action Brian. Kada gabi meron na sa mga shuttle bus, no? Like mga van, no? Mga rented van. Nga iya ganyan ka company Action Brian nag-provide sila sa mga empleyado, like kung mga night shift ka, last 10 ang gabi nga wala na may salakyan. Amo ni sila ang nagsugat, no? Si Action Brian para ikaw ang makakadto si mo sining nga trabaho kung office base ikaw. Pero kung work from home kaya, no, kag na-set up mo ng mga kagamitan mo dira, so pwede kaya ka Action Brian nga sa imo ka lang balay magtrabaho. Okay, gramo sa nagpamangkot diri ang aton gobyerno Bacolod ma-provide sang salakyan Action Dale sa mga inablang point to point blang nga mga salakyan Action Dale. May arata din, no? Nabasang ko kay na. If in case giban nga need Action Dale, na? Actually, Action Brian, before sang nag-ECQ kita, ang syudad ang naghahatag sang shuttle buses. Pero depende pa na Action Brian kung pila ang ila sining i-provide kag sino bala ang pwede makasakay diri sa may syudad sang Bacolod. Kung madumduman ang mga non-aircon bus sang Valyacar, ginpakulam nila, no, sa may syudad sa Bacolod kag amo tong ginasakyan sang pila ka mga nagakadto sa market, mga sa mga essentials Action Brian, kag para man sa pila naton ka mga front liners. So amo pa ni ang i-check naton kung bala mayara liwat, no, sang libre nga transportation nga i-provide sa mga pumuluyo nga magbakal sang mga kinahanglanon. Amo nang hulat-hulaton naton ang transportation nga i-provide sang city suliton ta ang Valyacar Transit before nag-provide sang pila ka unit store, no? And then karon ang QPAS Action Dale kumusta ini? Amo nang dako nga pamangkot diri kay kon maghambal kita 100% nga stay home kita,
kumusta ang ayuda? Amo na ginapangita sumusang kalabanan Action Dale mo bisan ikaw guro mismo na baton mga pamangkot no. Correct, Action Brian, especially sa mga transportation sector, Action Brian. Yes. Nga wala naka-prepare nga pagkabugtaw nila MECQ na dayon. Kung wala kay Action Brian ang kapulisan naton status quo pa mo ginatugutan ang pagbiyahe sang mga PUJ kay wala pa man nagwa ang executive order regarding sa MECQ. So kaina may pipila pa ka mga drivers nga nakabiyahe, pasada sa dalanon legally ang lasini nga biyahe, Action Brian. So buwas nga lauti expect na no nga mangin hawan ang dalanon naton sa mga public transportation. Sige, so far damo pa man lang na ang aton mga ginaklaro lang diri ayuda kag ang pag-usar sang QPass kung ano ang paggamit sini. Pero nakitaan ko din QPass daw pwede gid magamit, Action Dale, no? Yes, basta Action Brian. essential lang gid yapon. Essential depende sa gyapon sa purpose, Action Brian, sa pagwa sa imo sini nga balay kag kung paano mo diri i-proof no sa kapulisan naton sa checkpoint ang imo sini nga rason sa paggwa, Action Brian, as long as may ma-provide ka dira nga mga documents no ang rason nga valid ang imo sini nga transaction pagwa sa balay or pagkadto abi sa bangko, market, butika, supermarket or emergency. So pwede gina, Action Brian. Sige. Action Dale, may dugang ka na lang ang report mo from NGC. At lang, Action Brian, regarding sa authorized persons outside residence o kun apur, no? Kay si Mayor Bing, nagpagwa siya sang bag-o nga executive order 51-A, Action Brian. Angot ini sa mas ginpa enhance no mas clear nga regulations or amended nga regulations sining pagsinulod or entry kag travel sa mga poor diri sa may syudad sang Bacolod. So na interview diri naton si SK Federation President Yasha Joy Villaflor nga nag-explain sa aton, Action Brian, regarding sining amended no nga EO 51-A. So nabutang diri, Action Brian, kung apur ka whether within the province or Region 6 or outside man sang Region 6, magsulod ka diri sa may syudad sa Bacolod, no need na, Action Brian, ang quarantine kag wala naman gina-require ang negative nga RT-PCR test result, Action Brian. Ang importante lang, magsulod ka diri sa may syudad, kinahanglan may ma-present ka lang nga valid ID, Certificate of Employment, Action Brian. Kag pila pa dira ka dokumento nga nagapamatuod nga ang purpose mo nga nagsulod ka diri sa may syudad is non-leisure or essential ang imo sining pagbiyahe padulong diri sa may syudad sa Bacolod. Kung nagatrabaho ka, Action Brian, bilang truck driver sa mga essential goods, naga-deliver abi sa mga pagkaon like mga kinahanglanon sa mga tawo, kung yara ka sa border sang syudad, kung kinahanglan ka magsulod, ang i-present lang sang driver ang valid sining driver's license, valid, Action Brian, kag kinahanglan man ang company ID with the photo. Kag dapat kung nara ka sa border, masulod ka sa may syudad, wala ka dapat sang symptoms sang COVID-19. Kay kung nagaubo-ubo ka, Action Brian, kag taas ang imo sa nga temperature, pwede ka gid nga i-decline nga pasudlon diri sa may syudad sang Bacolod. Amo nagyapon kung way ka man sang kinahanglanon gid importante di ka na lang magkadto di kay hindi ka gid man gyapon kasulod, Action Dale, no? Mo nang pinakasimple dira. Correct, Action Brian. Kay kung madumduman ang mga poor naton before, gina-require sila sang negative nga RT-PCR test ang valid within 14 days ang gini-issue ang result. Pero according kay Councilor Villaflor, no, ining bag-o nga 51-A nga EO ni Mayor Bing, amo ni siya ang guideline sa idalom sang MECQ. Since kita amo na ni aton nga quarantine status tubtob September 30, 2020, Action Brian. So tanan nga por, no need na, wala na sang quarantine pa nga patigayon diri sa may syudad. As long as makapakita ka mo sa mga documents no nga ginapangayo sang syudad, pwede ka mo makasulod diri sa may syudad sa Bacolod. Pamatian nato Sige. Pamatian nato na si SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Okay, Action Dale, ang aton nga EO 51-A, this is the amended
na nga executive order sa tanan nga authorized person outside residence naton. So the changes are section 2 kung sa ang section 2 ta completely ginkakas na naton, it shall no longer be effective, meaning wala na ang 14-day quarantine, wala naman ang reswapping pag-abot diri sa aton nga hapor. Ang aton nga section 1 with regards sa aton nga delivery of goods bala, ang aton driver sa helper sa mga truck sa mga essential goods nga abot day sang una ga required na sa ila swab result nga negative valid for 14 days, but now no need na ta sang negative RT-PCR result. Ang kinanglan na lang sang tanan naton nga mga drivers is to show their company ID kag driver's license mas better. Then ang aton nga mga helper company ID also and COE, and there should be no any symptoms of COVID upon entry din nila sa Bacolod. Okay, amo na siya. Then sa aton nga mga tracking, ang maximum number lang gid sang personnel nga allowed to enter will be 5 persons lang gid. No hitcher na bala, wala pwede nga may maupod sa ilang kung sino dapat authorized gid nga mga employees sa mga companies naton. Mayroon pa gid additional nga. Additional for all apors nga masulod diri sa Bacolod within and outside sang Region 6. Subong wala na kita kinanglan sang 14-day quarantine and swab result upon entry. Ang kinanglan ta na lang ipakita is ang aton nga company ID kag any papers or documents to further validate nga ang aton dikadto is for non-leisure. Ay, patian ang chairman, no, ang in charge sa paghandle sa mga apur, si SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. So wala na sa mga documents ang kinahanglan pa i-submit ante sa ilang pagbiyahe diri sa may syudad, as long as na-mention ta na company ID, certificate of employment, kagang purpose diri is hindi lagaw-lagaw sa syudad sa Bacolod. Sining MCQ action na dahil ining gusto mag pamakal gyapon di man importante bawal gisla gyapon action dale, no? Yes, action Brian. Kung may ara man lang sa inyong sining lugar, mas prefer nga ti dira kabutang kliko nyo ang inyong sining mga produkto, no, or katupa dira nga banwa para at least mas safe sila action Brian. Daw gina-warning nga sila nga ti kabalo naman kita sa sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod, ang local cases diri, ang transmission action bray sang virus dasig ang paglakta kag everyday damo, no, ang reported nga confirmed COVID-19 cases para man sa safety nila kung mahimo pala action Brian, kaya mo man actually ang duso man sa mga city officials para at least malimit ang paghulag sang tawo pasulod kag pagwa sang syudad sa Bacolod. Mo man na ka-importante no, ang mostly guro nga pasudlon kag batunon di sa Bacolod umpisa buwas gid nga adlaw abi asa sa 30 ang mga negosyante nagabaligya diri sa aton, may ara sang emergency abi mabakal bulong provided nga may dala ka nga mga papilis nga ihatag ipakita mo sa borders naton nga may importante gid kami sa Bacolod Action Day, no? Correct action Brian. Di ko negosyante ka out of town kag may store ka diri sa may syudad, business permit, as long as ang imo siling nga negosyo allowed under MECQ. Yes. Kag maka-provide ka sang documents, makasulod ka gid sa syudad sa Bacolod Action Brian. That's why nga gina-invite ko sila nga mag-open da sa aton nga Facebook da nga kwan kay may gin-post da para makita nyo kung di na bilong ang inyong negosyo, kung pwede bla ka mo magbukas o kung hindi, para di na ka mo mag-usik pa tiyempo action din. Yes, action Brian. Oy, voter registration sa Comelec Action Brian, suspend man temporarily bago sining pag-upgrade sa MECQ status sa Bacolod City. No? Kay once ECQ or MECQ, ang isa ka lugar action Brian, wala gid sang voter registration nga matabo. So hulat-hulat naman kung mag-ayo-ayo ang aton sining sitwasyon sa syudad, mag-downgrade kita sa GCQ or MGCQ, pwede na kamo kaparehistro action Bray. Kag sa 2022, makavote ka mo. Salamat ako sa Dale. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action yo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kompleto, Action Dale Salazar, balita gikan sa syudad sa Bacolod, gin isa-isa ta ang EO number 60 bakaksyon ni Mayor Bing Leonardia. So kaklaro naman guro kung mayara pa kamo sang palamangkutan nun try nato ni nga masabat sa masarangan talang. Ang kulang dito mga kaaksyon ang ayuda, no? Ayuda gid, no? Ang kulang dito kung ano ang ma-provide sang city
sa mga kauturan naton nga ti hindi na makatrabaho. Why na sang trabaho, no work, no pay, kung hindi makagwa sa puloyan kag makaremedyo sang ila kalanon sa sini nga inadlaw, ano ang ila sini nga pagakanon. Action firing line. Amo na ang nako pangapalamangkutanon plus kung may ma-provide bala ang city sa sulod sang 21 diyas sang mga basalakyan gikan sa mga kabaranggayan nga pwede masakyan sa iba naton nga mga utod, like for example magapadulong sa mga trabaho nga bukas gyapon ti may mga essential businesses kita nga bukas gyapon under sining MACQ mga kaksyon. Action firing line. May lang kung si company ma-provide kay empleyada o kon empleyado sang ilang sining ginatawag naton salakyan dira ti kon hindi ti anong sakyan mo dira. Action firing line. Amo nang dako gid nga problema, no? So ang QPAS magamit inigyapon. Amo na gina question kay ina te ang QPAS subong kon kumparar ti siya sa nagliligad to nga QPAS subong mas mas nami ni kay apat ka personalidad ang nakalista nga ngalan dira nagligad to only one person nanto mo. Kung sino nakabutang dira sa unahan sang QPAS mo, ikaw lang gidya ang allow nga makagwa sa imo sini nga puloyan. Action firing line. Pero ining QPAS subong apat na da ang nakabutang. So anyone sa inyo nga apat dira pwede makagwa basta hindi lang kamo magdululuble mga kaksyon. Action firing line. Soliton ta ang transportation pampubliko. Umpisa buwas nga adlaw, paralyzed na gidya. No? Wala na gidya biyahe. Today may ara pa kay ginpasugtan lang anay for the meantime nga ti amo na inang tawag naton blang kibot kita. Action firing line. So ginhatagan anay tsansa. Sige, la 7:50 o kon 43 mga kaksyon. Pagbalik naton, ipaplastar ta ka aksyon Eden Aboso kung ano ang plastada sa mga borders diri sa syudad sa Bacolod, outer man o kon inner. Plus may nag-alalabot nga mga augmentation sa sini nga mga tiniyon o sini nga hapon diri sa Bacolod. May mga kapulisan nga nag-alalabot diri. Ano bala ang ila mangin papel sini sa MACQ? Action firing line. Ini sila balaayhan, ibutang lang sa border o kon ipadala ini sila sa mga bulo barangay nga ti prangkang istorya ang bilog taga Bacolod nga sara sa mga highway bala sa mga streets naton makita naton limpyo, wala sa may galinaka, tuway sa nagalinagaw, mga merkado ta, jutay nga mga tawo. Pero kung magsulod kita sa mga barangay, dira ta makitaan ang nagaginutok nga mga tao. Action firing line. Ang social and physical distancing, hindi mo gin makitaan dira. So, ano ang trabaho sining malapit 50 ka mga kapulisan nga nag-alalabot diri sa aton? Daw ga paninghamot nga ginapananawan ko ang natabo sa Cebu nga naglinagaw Action El Rey ang Chimite kag mga Rio sa mga main streets mismo kag nagpangsaway ti subong do ginapananaw kun ida mo ni matabo dis Bacolod do nan Action firing line. ti kon ako ya pasugtan sugot ko ni para lagyad nga ti kakapoy na bala sa sitwasyon ta nga amo ta sinipirmiho ano pa bing pangitaon ta kun amo bala ni ang bulong kag solusyon subong mag-isa kita mga ka-action. Action firing line. Magluwas sa balita ng Action Eden karon sining mga kapulisan nga nag-inabot. Ibaluon taman ko na tong natabo nga ginwigit nga patay kay nadira sa may barangay 35 man diri sa syudad sa Bacolod. Ang parti sa ayuda, ginahulat-tulat ko pa kay daw way patay may mga contact ka mga personalidad from the city mga ka-action kundi taman malabot tonight. Ati pabuwasan naton. Kaya kung maghambal kita ayuda, tiway na ta sa ibang papangitaan na karon ang DSSD mangkutontay kay Madam Pasita Tero kay yan ay poder nga magpanagtag sa mga food packs dira. Action firing line. Ariyo, may nagapamangkot sa kami Action Bray, ang mga PWD, anong himuon amo ni? Amo nang dako nga pamangkot da, nga bisan ako subong. Amo ning ginapangita ako ayuda gid. Action firing line. La 7:45 pagbalik ta plastar tanitanan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tulong sa aton sa Maayong gabi lang sa kay Heaven, mga sukit ni sila, no? Si Nerda Yatuid Always Nelav. Grabe. Nag-monitor subong Alex Fuentes Araman.
Leia Catalunya, good evening, Sobray. Ari naman ko nagamonitor, keep safe lang, boss. Sige, salamat, gid. Araman si Klein Cabaron, nagamonitor man si Kat Corpus Ando. Open ang mall pero suspended ang public transpo. Paano kami makapasok sa work kung wala kami masakyan? That's why nga nagadepende na sa management nyo. Ati, laban-laban na sirado na lang gid kasi una-una sino bakal sa inyo da. Why man may bakal? Ilabi na gid kung hindi essential sa inyong negosyo, no? Si Max Aliado Arama naga-monitor sinitiniyon sa Barangay Villamonte. Marshall Evangelista Tuason, salamat gid. Rose Guevara, salamat gid. Gracie E. Palanas, naga-monitor man. Action Brian mabiyahe, boss? Wala. Zinaida Tumayan, Action Brian, paano naman mga transport group, ano naman ang mabulig sang aton syudad sang sangaduyang panglungsod? Si Mayor Bing, sa drivers kag sa pumuluyo, dapat buligan ya ini. Kay makaluluoy ini nga mga drivers, dapat kon may ayuda irikta na sa pumuluyo. Amo nang ginapangita gidaton. Peter AJ Dilarmente, good evening, may opisina ang mga car dealer. Kag kung close paano kami kabayad base may penalty na kung may delayed ang payment. Wag kita kabalo sang ilad ang style kung may mga penalties ina, no? Si G. Yatso Viray Dilag, good evening, Sobray. Ask lang ko mga bank open ya. Ang bank ya open gina siya, no? Pero kwa na sila, essential sa sila eh. Eddie Jones Kalinaw, Telecom Action Bray, okay mag-allow, good evening, magtabok. Ina, kung may biyahe, no? Depende kung ikaw lang isa tindo ba bulubudlay man, no? John Paul Padilla, Action Bray, idol kagid ni Lula kag ni Mama. Salamat. Ligaya Osorio, good evening, Action Bray, mangkot lang ko. Sige man biyahe ang di pasayro nga jeep mo siya Bacolod at ibuwas suspended gina kay way sa may makasulod diri sa Bacolod. Chris Vilma Treyes, good evening, Action Bray, monitor lang kami East Homes, Barangay 3, Estefania, stay safe and God bless to all sa staff ninyo. Salamat. Edwin Pineda, Aileen Balinario, good evening, Action Bray, mangkot kon private imo tricycle kag manindahan ka, pwede lang kagwa. Pwede gina pro dapat guro may mga Q-pass ka mga dala dira, no? Q-pass gid. Rosalina Arellano Espadero, good evening, Action Bray, monitor ko dia Morsha. Di na to. Gakadula, Ligaya Osorio, good evening, Sumbray, mangkot lang ko, sige man, nabasa ko na kay na, no? Okay, sige. Susan Rano, good evening, Sumbray, wala ko preparar, ma-provide man mayor pagkaon, kaya hindi pwede kagwa. Way ka mo Q-pass, kung may Q-pass, pwede lang kagwa, kag makapamakal. Si Len Kawaling, Action Bray, as lang ko nga, wala ka mo ga live sa radio. Si Jocelyn Kawaling niya, sang Barangay 2. Off-air kami sa kahanginan kay may diferensya gamay, no? Pero na-try namon nga balik na, no? Diri lang taanay. Vincent Dominic Shinobi Samulde, Action Brian, tani may free shuttle bus kag kon sa diin ang loading kag unloading area sa mga pass. Amo na dapat na hibaloon tagid. Jobel Hero Galin, may gabi, Action Brian, mangkot lang ko pwede gyapon kaangkas asawa sa motor. Pwede naman lang na, no? Basta may dala lang kamuda nga mapapiles da. Galing hindi ka mo makadto, kung hindi ka mo essentials, di bawal gid yapon, no? Si Zon Sida Hinoyales, kamudlay ba? Gina kayo pa ang transmitter kay guba. Yes, so hindi ginaton makontrol may gakaamogid sina, no? Amy Mati Tuayon is Paraga, naga-monitor man. Ano lang, gakadula ba? No? Dahil lang gadugang abi, no? Pasensya gid. Araman si Sir Archie Ray Alipalo, paniapon tamig sa. Salamat gid sir, no? Nami permiso daan mo da, no? Merly Gonzaga, Sir Brian, monitor lang kami FB, ga-monitor kami, safe always, God bless. Si Zay Keranika Orsina, good evening, Sir Brian, ginatambya ko gali si Pipes, sa Pipes Restaurant. Si Fabian kag Marvin kag Ryan, ga-monitor kami subong sa store, salamat gid. Sige. Si Adis Gabs Araman,
Nag-monitor, open man ang SSS kag PhilHealth. Basta iya kag gobyerno, open lang na siya. Rizalina Alvarez, good evening, watching and listening mo Minnesota, USA. Keep safe lang and God bless. Si Marchel Portalio, good evening, Sombray, open ayhan ang fishing supply like New Negros. Duwagi ko ideya, depende na sa ila mo. Si Arniel Gonzalez, good evening, Sombray, keep safe always, monitor lang ko di, base tapos COVID, masyar ka mo di, may sa amon, God bless. Yeah, may subong may katuto ka, matchat na sa dugay-dugay sakon. Ralston Zaragoza, Axel Bray, kung wala HQP, ngayo lang sila certificate sa barangay, kay amo lang na ang himo kokaina. That's why, no? Miles Virano, salamat. Anami Hineriza Infante, good evening, Axel Bray, watching East Homes 3, Estefania. Greet ko lang family Infante kay family Torre, sila ni Milodero Chel, Amok, Pipo, Juya, Negro, monitor lang kami. Salamat, gida, no? Nagapasalamat, gida ko kay kung why ka mo da sumo sa radyo, diri ka mo nagtutok gid sa Facebook Live. Jalen Liante, good evening, Sombrile, watching from Hong Kong. Thank you, Aksod Radio, sa matod nga balita. Tani madula na si COVID para makapuli man kami. Hidlaw na gid kami sa family, especially kids namon. Keep safe and God bless. Ay, kalayo na sinyo, no? Si basta may dala ka kwan, Q-Pass pwede ka gid kagwa. Basta isa-isa lang. Francisco Montano Pilaro Jr. Axel Bray, good evening. Mangkot lang ko, kung halin ka Bacolod, makagwa ka outside Bacolod, pwede makabalik. Pwede lang gina, basta may papilis lang gid ka mo nga ginabit-bit. Pero essentials, magambal kita essentials, mga importante. Kung hindi importante, hindi ka mo gid yapon kagwa. Merly Gonzaga, as lang ko, Sir Bray, paano ka deliver bugas sa mga customer kung may boundary? Tikon bugas na ya, pagkaon, pwede ginaya. Dala lang yapon papilis. Liza Libuon, good evening, Exxon Brian, watching from Alcobar, Quezon. Always kini siya mo. Benjo Gonzales Gargaliano, watching live from City Heights, Barangay Takuling. Daghang salamat. Si Adis Gab, salamat. Sang sabat, Exxon Brian. God bless you always. Keep safe. Yes, welcome. Misyo Manaytay Rosalina, sir, good evening. May biyahe sa Eres pa San Carlos. So kung pamatian ta, ang EO ay naging biyahe, no? RJ Flores Lara, need pa OFW mag-quarantine for days, mag-abot sa Bacolod, Action Bray. So far gindula na siya mo ang quarantine, no? Kung basihan ta ang order sang IATF, why na siya? Pero ginamonitor ka wag yapon. Joseph Pacifico, good evening, Son Brian, monitor kami din sa San Enrique. Veronica Tilanas sang Barangay Bagunawa, Hurada kag Pacifico Family, Barangay Baliwagan, thanks God. Ronnie Morales Maratas, sir, kung ka-live in, pwede ka lang yapon ka angkas motor, live in. Okay. May papilis lang kamo, pwede gina, ano nyo lang, ipakita nyo lang, ha? Bia Jonathan, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dugay mariporter gini si Bia Jonathan mo. Verdi John, Action Bright, ni gina-orient man sa mga ang mga multiplier kag enforcer kag tanod nga kon government car nga red plate hindi na nila pagparahan, thanks God. Kung isa ginaparahan nila, tigaling ibase kon sa sulod da wala bla social distancing, wala face mask bala. Amo na guro. Rinan Payungayong, watching lang live, belated happy birthday to me. Birthday mo. Mary Jane Balio-Alio. Analiza Tang Gustilo, watching the Sandumanan Gustilo family. Tishi EA the second. Tani maka-provide ni sila sack of rice for each household. Middle class dalahig na tani kay wala paman naka-recover since March nag-start. Baka namin tani na. Sige, dra lang ka mo kay mapawahiway lang ko kadali kay para makaratsada naman tabalik dugay-dugay. Hindi lang ka mag-idog na ha. La 7:56.
Ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod ng mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na. Palihog lang ko da palaptaw sang information na amat-amat nakabibalik subong on-air mga ka-aksyon sa aton sa nga mga radio sets dira na.
pwede na kamo maka-monitor dira sa Aksyon Radio sa dayalan nyo dira nga 684 no? Para ang iban dira hindi man ayawan tutok yun sa Facebook Live natin. Pero kung naka-Facebook kamo, stay na lang kamo dia, no? Para at least na mas klaro pag ina. Action Firing Line. Gina-endorso natin mga ka-aksyon ang Life Extension adlaw. Action Firing Line. Now, kay na kadamo gid sa halin panay kagabi nga ginaplastar naton diri kon may i-provide nga ayuda ang local government unit or si barangay. But IETF National ang nagpalayag sining ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine na Bacolod. May ara sila bala ayuda man ang national diri sa aton. Pero kiti umpisa kita sa barangay abi, kabalo ka una gini nga palapitan sang publiko si barangay kapitan mo do sa inyo sinitag sa tagsa ka mga barangay. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, councilor at the same time kapitana sa barangay Takuling Makaksyon, Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bright, kag ngayong gabi sa tanan ng listeners ng Action Radio Bacolod. Aha, medyo nag-eiko na da. Ma'am, nag-monitor ka sa amon? Hari ko sa NGC. Oh, sa NGC, kasubong ga-iko, galiya, ara ka sa sulod sang building. Okay. Yes, so. Oo. Abi ko gani nag-eiko ka na. Anyway, sige. Kay kabalo ka, ma'am, na do mga 5 minutes pa lang kami nakabalik on air halin kay Ina, medyo nagka-diferensya gamay. Anyways, ma'am, kumusta? So far do na nakapagwa na sang EO si Mayor Bing Lenardia, kagaamo na ning kaundan sa Matabo pero initran subject for changes man if in case ginman, ano? Halos tara na plastar na namon do nahangpan sang publiko, may mga palamangkotanon diri ginagmay. Pero ma'am, ang pinakadako nga pamangkot diri subong anong matabo sa mga utod naton kiti halos 100% stay home kita. Makabaka kagwa ka lang kung makabakal kag mapuslan gin man tong QPAS nga ginpanagtag nyo. Ang pagkaon may ayuda ma'am ang City of Bacolod or barangay nga level iya sa mga publiko or household labi na gid sa mga pigado sa pigado, ma'am. Okay, so Action Bright, no, ang EO na mga paidalom, aside from the order of the national IATF na mapaidalom ang Bacolod sa MECQ. So ang EO, personally wala pa ko gani kabasa, no, kasi ginatapos kita na report di sa NGC, no, but si kumakambag kita MECQ or ECQ, so ang ato na first thing in mind, ang ato na ayuda especially sa ato na mga utod, no, na ang mga remedyo general kag ang those na affected sa sinina quarantine status, no. So, for the barangay side, naka-istorya man with some of the barangay captains, no. So, ang kalabanan na sabat is honestly gina-action by, no. Ang ato na barangay budget, syempre since March pata, no. Since March, ang mostly ang barangay budget bahamba nila bas hindi na kami gani kapasweldo sa ato ng mga staff kasi ang ato ng mga allowances sa barangay, no. But for sure, ang aton, especially the big barangays, no, kay we're not talking about hundreds. We are talking about 10 to 20,000 households in big barangays ang aton na paghahambala, no. So
So, siguro, ang tagsa-tagsa ka barangay will sit down with the barangay Disaster Risk Reduction Management Council, no? Kag nantawon ta ang possibility for any assistance na mahatag sa ato na tagsakat taga barangay. Oh, sini Kag barang of course, sa Liga, we will work out, no? Na any possibility man ang for the city assistance as well as kung ano man ang sa national assistance na ihatag. Yes, okay do, tatlo na din ginalantaw naton nga amo ang maka-provide the barangay, the LGU and the national nga level ma'am, ano? So initanan ang tatlo nga ini so far na ulo istoryahan man ni sa emergency meeting at naka-attend ka gid man sa emergency meeting man, no? Halin kagabi gross na today nakatambong ikaw na ulo istoryahan gid man ni ma'am ang ayuda. Okay, no, so sa meeting naton is more on the reporting kag analysis and daily cases naton, no. So regarding the status kag regarding the assistance wala pa na take up, no. So tumo kay gina-establish ka pa action by ato na daily reporting kag assessment, no. So maybe after tomorrow may mga maabot kita ng mga visitors, no, mga undersecretaries, mga secretaries, no. So mga cabinet members. So after siguro for sure, no, si Mayor mapatawag sa ato na mga core group kag we will take this up. Ma'am, sige, hulat-hulato naton ini pero may nakadumdum ka lang nagligad to nga need naton for Bacolod alone abi kung pilang kinanglanon sining ulo ayuda nga ini. Okay, no, so for the kung sa ayuda, food assistance, no, basically food assistance, no. So kung we are talking of the household, Bacolod 150 to 160,000 household, no. Yes. So but ang sa last naton na gina-practice is ang poorest of the poor ang gina-priority naton, no. Yes. Mga tricycle driver, mga marginalized sectors naton. So dason nang ginadugangan ni barangay, no. But pasubong sa barangay duwa-duwa sa amuna na system, basta masala naman sila repack, no. So siguro it's our first day to man action by. Yes, ma'am. But we are all not ready kasi no, yes. even kami nakibot sa barangay, but on need na ang ato na status amo na, so isuportahan. Yes. No? So of course sa barangay tanin kami kuan kay ang ato naman tower and resources nagadeplete naman sa barangay. That's but why yet, that's why gina-explicar naton diri nga hindi gid ta anay magdirekta basol din sa aton sining mga opisyal sa gobyerno kay tina-shock Mayor B na shock. Kita tanan diri na shock man nga ka-abrupt sa natabo kagabi gid man matuod councilor mo. Kami saksi man kami. Yes, no. Actually nag-meeting ko with my contact tracing team last night. Sila pa naghambal sa ako ng MECQs kundi nag-meeting kami bag-ulang, no. So gin-confirm ko, no. So national ang nag-declare, no. Yes. So maano man kami, we will plan it out kung ano pagit ang mga possible na to na ihatag for especially sa ato na mga pumuluyo na mga remedyo general. So ano man maka hindi magid tawag siniman maka-promise kita nga may ara gid sang ayuda nga maabot 21 days ni ma'am mo. Yes, no. Syempre with the heart mas gusto namon maihatag, no, kay kabalo mo kami sa needs sa ato na tawo, no. But kung mag-promise ko subong bas isokton ako especially the 61 barangays, I cannot speak in behalf of the 61 barangays right now, no, kay wala man kami naka-istorya pa kabalo ko na sila na shock man, no, kasi I know ng situation sa barangay subong na ginaipit-ipit man ang tagsa ka budget, no. So basta may blessing na may mga donations plus kung ano pa basta may national blessing na makasave, no, sa amon man, no. So that it would be better pag action by. May ara pa man sa pila ka days kati nag-start pa man today or buwas abi nga adlaw nga hindi gid makagwa ang publiko ti may ara gid man guro ang iban dira tipon-tipon nga maka pian-pian anay for how many days nga hindi maka-provide abi ang gobyerno naton sang ayuda, Councilor ma'am, ano?
Yes, action by, no? So, kaya hindi mo ko kahambal. So, wala pa ako kakonvene with the 61 barangay. Aha. Nagliga duman ko to do 200 million pesos to ang gagastuanan sang syudad atong propose nga budget for ayuda. Ano mo sinam? Yes, no, oo. So, so in a way, lang ta kay hindi ginatapos na ng mga report sa Cebu na need for national na output. So, we will cross their action by, no, so tatakto na time. Kag ikaw ya mismo, Councilor, i-plastar mo gini maybe guro sa kay Mayor Bing Leonardia nga need ni isang publiko, Councilor. No, Yes, I will. No, I will. Kag taon taman ang availability sa Cebu Panta. Sige. Ma'am, salamat gid sa imong ma'am, isa na lang gali. I don't know kung na-include ni Kina sa meeting ninyo ang parte sa mga i-provide nga inang vehicle abis ang gobyerno sa mga point-to-point lang wa gid biyahe mo na intra ni Kina or wala man. So, action by, ang meeting na is more on laboratories, results, and positive results, interpretation, no? So, ang about sinada, wala pa gid madalahig. Sige. With that, ma'am, salamat gid sa mga time. Pasensya sa disturbo. Maayong gabi kag mabuhay ka, ma'am. Thank you, action by. Thank you. Action Firing Line. Si Councilor Lady Gles Gonzales Makaksyon sang Bacolod. Ang pinaka-concern ko actually dito, ayuda. So, as of now, wala pagid, no? Lutaw sa tugabang kung ano ang ayuda nga iayod sa gobyerno sa publiko. Jesus, disgrasya kita ni. That's why kita nga pumuluyo, aksyonan, wag ka na lang gin magsalig da sa gobyerno. As long as nga may makayaba kada sa imo sinipuloyan, as long as nga makapang hulam-hulam kada anay stupad balay mo, magbayanihan muna tayo mga kaaksyon. Magbinuligay kita anay. Kiti, prangkang istorya, kibot kita alos tarandri mo. Ting syudad sa Bacolod, kibot man no? Di kita magkuha sa ayuda, pero kung tuturon tani, pilang malang di may emergency power, magaling si Mayor Bing Leonardia nga provide ang konseyo aksyonan, duman mo na So, ang emergency power ni Mayor Bing Leonardia, pwede ni magamit para makapain sang pundo, unahon taman guro. Kung nag-aaway kita sa COVID-19, guro tagaan taman tsansa nga itagaan tagid ayudang publiko kay part ina sa sining MACQ. Action Firing Line. Tiki kumplo pabayaan tanay karon nga wala sang ayuda at base magdugang problema tadamo kalasupay una-una dante mga utod naton nga mga remedyo general. Kanami pamatian action El Rey no sa mga utod to nga remedyo general. Pero kon imo gid iliteralon ina nga istorya pigado ina sila kayo. Kay kung hindi sila ka-remedyo, hindi sila kakaon. Pero kung remedyo general, ano ba lang general? Mga ranggo na sa aton mga kapulisan kag mga katapo sang Philippine Army. Pero kung general nga remedyo ka dira sa streets mga kaksyon, hindi ka makakuha sa mga trabaho nga sa isa kadlaw, maka-income ka para may dalon ka pauli si Mapuluyante, Gutman kagit. Action Firing Line. Subong sigurado ko, prangka nga istorya, ang mga remedyo general naton, grabe na nga palibog kag stress ang ilang nga ulo subong. Kung paano sila makakwa sang ila kalanon umpisa buwas nga adlaw. Action Firing Line. Prangka ini nga istorya kabay pa, no, nga si Barangay Kapitan makabulig initially sini sa ila kung wala pagidman mai-provide ang local government unit sa syudad sa Bacolod. Kiti kung pamatian tayo interview ta kay Gonzales, more on mga teknikalidad ang meeting nila kina, meaning more on kung paano i-isolate ang mga suspected sining COVID-19, more on paano i-trace ang mga dapat i-contact trace mga kaksyon, more on paano naton i-set aside ang mga problema nga hindi lang nato na kinanglanon gid, more on sa mga himo sa matikang kung paano ta flatten ining nasambit nga si COVID-19. Tiway gid kuno malakip to ang ayuda para sa mga magutman. Action Firing Line. So ina nga party drama action medyo mabulubog-at kag masulusad siya ini nga sitwasyon. Kalingkiti kita nga Ilonggo, Pinoy, bisan nga gutman na ta sadya gyapon. Action Firing Line. So isa na ni kahimplo subong nga gabi
nga hindi kita nay magpadungol. Disiplinahon ta ang aton sinikaw galingon. Kay ini ikaduha na nga ginpa hugot liwat ang aton sini nga modification o classification sang aton sini nga syudad sa Bacolod Bakaksyon bangod sining COVID-19. Dako gid nga problema kay way kita kalanon. So this time, kung hindi kita magkooperar sining plano sa gobyerno, kag magdamo gyapon si COVID-19, kag matigayon or hindi matigayon ang ini nga mga plano, next time mahimo naman niliwat nga ma-MCQ anong kaunon ta naman. Action firing line. So please lang cooperate mga ka-aksyon, no? Sa mga kabaranggayan, hindi tanay magdinungol sa mga kapurukan. Si Purok President, you have the power guro to stop them, no? Pwede mo sa may istoryada. And please, kung naga-monitor sa mga barangay kapitan ta, abi gamitan yung inyo sini nga mga dira, gululuwa kamo dira, kag maglinakat sa tuwa sandalan, magbakal kamo sa megaphone, kag magsinggitan sa mga health protocols, sa pagpangsaway sa mga gatherings dira, sa mga nagakutso-kutso, kag nagatililipon sa guwa sa mapuluyan para mahumanta ni si COVID-19, mga ka-aksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Last 8:18, kay nahambal ko sa inyo, laboton ta section Eden na boso, pero ma-commercial lang ko for a while. Kay karon kung di ko na pag-ubuson, commercial ko ba, save lang makigan man ta de. Nagapangilay na din ako natubang sa technical department mga kaksyon. Lali lang niya. Dasig lang niya kay para makompleto tangaton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balit. May gabi lang kay Sir Manuel Taala de la Peña, wala pa kami gihapon kabaton HQP diri sa Alihis, Roadside 2. Anong problema man nga daw kabugat sang HQP diri sa Alihis man? Good evening, Sobray. Na ano man si Kapitan de la Vega na di mo no sa Alihis. Anong natabo ka? Halin pa ni kagapon nga reklamuhay. Wag gyapon naka-print da na ano mas kapitan man. Ay nako, Ken Aries. Ares guro niya. Sir, pwede kagwa kay pabangko pero pod ko ba na ko kay hindi man ko kabalo mag-drive. Explikaran nyo lang ginada basta may Q-pass lang yun ang isa da sa inyo. Kag hambalon mo lang hindi kabalo mag-drive mahangpan man na sa aton sining kapulisan. Leo Cornija, good evening Sobray. Balik naman ta sa dati, ako pabor gid para ini sa aton tanan. Masunod lang ta sa gobyerno, maghalong na tatanan, keep safe and God bless. Bolivar Oderio Mars, good evening sir, watching kami subong sa Breedbox Barangay Sumag. Wow, kumusta ang ining Breedbox? Siya ni untat ang baligyaanay nila. Sinel Siscar Untal, good evening sir, ask lang ko kung sige biyahe series bus, thanks gid, tiway gid kung amo ni ang EO ni Mayor Bing. 28 Himagbon, Action Bright, good evening, watching live from Isabela, salamat gid. Elsa Latido, Nashwa, Sir Bry, mangkot lang ko may biyahe series bago to Bacolod, 17 to 19, God bless. Ati Waygid no? Lilia Taton, good evening, monitor lang kami din, nagapaabot nga maglala, nga agin paabot pa nga maglala ang positibag o aksyonan. Pinoy? Kabalo naman to sang Pinoy. Ay, Jovi Pausal, arama naga-monitor, Sir, manghatag man house to house nga pagkaon ng Bacolod? Mag-o ko lang to na discuss kay ina. Fidel Tugle Ortega, nagamonitor man sa Silay. John Cordero, Action Bry, ano update sa Banwa sa La Castellana? Need ko magpuli TY sa info. Daw ang La Castellana subong tawhay, no? Do ka tawhay subong La Castellana. Kenneth Vallejo, happy birthday kay Nanay Yakuno. Joven Soberano, salamat gid. Anami Hiniriza Infante, salamat man. Ara may udyo kami. Kay nalana. Josephine Paniares Torno, naga-monitor man. Liberty Beniten Obaldo, good evening Sombray. Monitor kami din sa Eastons 4, Mansilingan. Salamat gidra sa inyo mga ka-aksyon. Si LM Mohar, portion of program muted. Gamay na siya katama kay may ara sang hindi pwede, no? Okay. Okay, sige.
Grabe, damo sa nagapinanawag kag text diri sa aton, no? Si Jessie Sueco, good evening, Action Radio. Thank you, gid sa pag-iri. Kay Papa nga kumpol bala sa Libertad, Ligad, kag sa pagpost sa FB, kag pasalamat ko gali sa tanan nga nagbulig sang goods or cash. God bless sa inyo tanan. Ay, tuod ka? Papa mo to? May, sige lang, abi, pwede ka ka-chat sa akon, Jessie Sueco. Pangita lang pangalan ko sa kwan. I-add ta ka na subong, no? Kaya ginapangita ko man to kaning balay ni Papa mo man. Actually, ako to ang nagkuha sang, ako to nag-feature sa iya, Jess, no? Kaya nakita ko ang paghimakas ni Papa mo, no? Papa mo to gali. Sige. Sa Banago ka mo, di ba? Basi maari siya. Okay. Dali gid lang ha. Ang Papa ni Sueco, abot ko Papa yagin ni, no? Kuan kasubo gini sang iya sining nga sitwasyon, no? Kumpol ni siya lupog. Na aksidente sa salakyan tapos ga pangalimos. Why siya sang karito? Ginatukod niya kamot niya lang ga lupad-lupad lang sa mga kasubo sa luy-luoy gid, no? Richard Castro, good evening. Sombray, mayo lang nakabalik ka mo sa radio kay hindi ko kasaho magpamati. Gabi, prangka giniyaw. Pasensya gid, di ko mabasang iban. Di ko mabasang iban ha. Si Kasmertad Daimoto Sakudit, naga-monitor man. Shirley Mandati, good evening, so Brian, kung may sikad ka lang abi, pwede ka magamit dulong sa bata ko nga ga-work. Thank you, gid. God bless. Pwede gina. Boka kapoy-kapoy mo na guro. Layo guro na. Pwede. Pero ibantay-bantayin nyo lang, ma'am, kaya daw may ara man sang kwan mo, basi mai-provide giba na city, dumduman nyo nagligad, may basis gani, no? Jose Mong Caltorilla, naga-monitor man, nakabalik na kami. Yes, nakabalik na kami. Veronica Santillan, Manukan, salamat, nakabalik na kamo Action Bray, kasubo gid wala Action Radio. Grabe na, kwan na nila wa. Ara na sila kay damo na panugid ri sa aton. Rizel Only Me, may 200 million pa nga pundo na ipanagtag na sa kada barangay. Ara sadya gini. John Gray Katubay, may gabi batch, always monitor or watching lang. Salamat gid sir. Roth Kuzawa, Action Brian, correct, 21 days wala work ang mga jeepney drivers at tricycad, wala gid siguro natipon nga money. Uy king ibanda-anda sa isa kadlaw ko na mo nang kita nila mo man nang ginakaon, Manila man bakal pagkaon da. Ay sus nga obra ni COVID-19 ikaw gid. Kelly G, good evening, so Bryce, stay safe, morning or monitoring na ko di sa USA. Salamat. Minerva Cuenca, good evening, Action Bry, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, si Ana Dilia Torres siya. Good evening, Action Bry, good evening man kay Jefferson Banares, he is watching right now. Salamat gid. Rayjan Tan Villalon, din ato. Action Bry, watching from Barangay Purisima, Manapla. Greet lang si Sir Dennis Richard Tibor Ruma kag sa Energy Fans Club. Wala nyo man ko ginada. Ana Mandri Gusrob, Gutom Pilipinas, ti wala gintada. Dira miskin bugas kag sardinas Sir Ma'am, naghilibi o ng mga tao. Romy Agsam, good evening here sa Japan, nag-monitor may gabihan. Jerry Aziro Jr. Action Bry, 200M pila nakasako bugas, bastante na siguro kung may kulimbat. Si Nerda Yatuid Alios Nila, Bry, salamat gid sa info. Subong pamati na si Papa sa radyo. Tamyaw na lang Action Bry si Emilio kag Merlinda Valenzuela, nagapamati gid subong. Sige, salamat. Almira Lim Malazarte Araman, Mers Tatoy Palma, correct gid Action Bry, pa shout out lang family Tatoy sa Barangay Granada, gapamati gid. Okay. Si Ame Hinerisa Infante, correct Action Bry, salamat. Nashwa, yung gabi Sir Bry, mangkot lang ko kung may biyahe bago o nabasa ko na kaina. Helen Giliang Ributa, good evening Action Bry, monitor kami di Granada, keep safe lang, salamat. Ubi Juan Kamuti, Action Bry, good evening, maka-realign man na sila guro budget family sa para ayuda, emergency power, siguraduhon lang sa nagakaangay makadto ang ayuda.
Okay, sige. Mabalik ta sa ere. Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time. Yara na kita sa alas 8:27 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Antes ang tanan mga ka-aksyon, salamat gid sa mga information nga nag-aalabot diri sa ato, ang iban ko no nakatutok na sa radyo gid mismo, no? Porti ng pasalamat nila kay ara na nakaplastar na sila. Gaululog ta sa aton sini nga mga listeners, alimpas ang agang hulat tamon sa inyo, subong lang kamo nagbutwa. Pasensya gid mga ka-aksyon, no? May mga hindi makontrol, no, naton nga mga tao ang aton sining mga butang, pero ti ara na kami, mabatian na kami daw, okay na gid. Aryo, basahan ko lang ni isa lang no. Kabalya, good evening. Grabe pangita ko sa Action Radio linsang aga kay mamati kunyos wala gid ba? Ara na nay. Bukara ng radyo mo nay ha kay ara na sa Action Brian subong naga-syada na din. Oy, magmaitisi ka mo dira kag alkaline, may aran isang alkaline vitamin C na pamatud-an sa mga expert. Sige, si Dijen Jonah. Hay, ano pa kapin pa may mga kabataan tigulang kaya pa ang gutom pero mga kabataan niya hindi na sila kagwanta sakit ilatyan. Gutom. Amo na gani gina-expectar ko naman yung mga pag-viral sa mga social media nga wala sa may ginakaon, amuni mo na. Di pa nga bayta lang sa inyo dira dapat mag-provide kita. Amat-amat kamo da ngita ideya. Umpisa subo nga mga inuras. Las 8:29 sa aton sa nga pagpangalaga, dali gid lang. I-check naton si Action Eden Aboso. Siya subong assignment niya is Bacolod City Police Office and the patrol, no? Damo subong assignment niya. Check lang naton una, kumusta ining pag-abot sang kapulisan diri sa Bacolod? Anong papel nila diri? Anong misyon nila sina diri? Kag ang mga border controls, mga kaksyon, kag ang patay nga nasapuan kaina sa Barangay 35. Mga ka-action. Action na Eden, good evening. Action na Bray, base matingala ang aton ng mga ka-aksyon kung base hinali magdamo ang kapulisan nga nagabantay bala sa border check-up point. Kahit nag-abot subong nga hapon ang 40 man ka mga kapulisan sa syudad sa Bacolod, agud mag-augment sa kapulisan sa Bacolod City Police Office. I see. Sino kaya BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, gikan ni Selection Bray sa Regional Mobile Force Company nga Pino sa Banwa sang Moises Padilla kag karon gin-assign nga magbantay sa 8 ka outer border check-up point sa siyudad sa Bacolod. Kung madumduman mo Bray sa atong election time bala na ginhugot man ang seguridad dito sa Moises Padilla, sila ni Action Bray ang ginpabantay man dito. Subong kay kinanlan sila, gin-pull out sila Action Bray sa inisyatibo man ni Hero 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan bilang subatman sa pagpangabay ni BCPO Director Colonel Henry Binyas, tigin pa-augment di sila Action Bray kahit para nga makabulig diri sa aton kapulisan kay ligad pa nagambal si Sir Pico nga nadugid sila na bangod sa mga checkpoints kay ginapatuman, medyo kulang-kulang na ang kapulisan. Kasi siyempre, hindi man pwede nga pabayaan ang mga police station. Kag may 35 ka mga borders nga bantayan. Kag tatlo para dan ka shifting Action Bray, no? Ka 24 oras. Medyo kulang-kulang. That's why
na ining 40 action by dako gining mabulig ni, especially nga ibutang sila sa outer checkpoint. Kag tidong medyo hindi iya ba na kumbaga lokal nga police action by. Kasi ako madumduman mo man gin-interview wala si Major Benitez, amo man na to ang ila role, bali hindi iya lokal nga police ang gabantay sa outer border checkpoint. Kaya sa action by hindi malikawan na kung kilala do gasalig blocking action line na kumpare wala pa man ginapakalain ang mga police action gaya, pero do isa pala ka strategy sang kapulisan para sa ginpahamtang sa Cebu o kung strategy sa Cebu na from other unit ang ginbutang sa mga border check-up points para hindi na makalusot action by kung ano man ang rason abe na hindi man lang valid reason ang ihambal nila sa mga check-up points sa aton kapulisan. So, sila ni Action Bray, magatinerde sila sa augment sa BCPO until further notice kung Action Bray. Most especially, tub-tub ini sa September 30, gid kay ang Modified Enhanced Community Quarantine, September 8 until September 30 kung Action Bray. Salamat. Nanti kita kag kabay pa na paagi direction Bray, mas mangin responsable ang mga persona kag hindi gid mag-abusar action Bray, no, especially sa mga ginapatuman man nga pagsulundan diri sa pagsulod sa syudad sang Bacolod. Ano na action Eden gin request gani sila or gin rikta na gin augment bagod sa situation naton diri or protocol na gid man lang ini action Eden? So, no, kay Sir Pico, Action Bray, nagpangabay gid man si Colonel Diaz. That's why nga initiative man ni Brigadier General Rene Pamuspusan, sigin pull out to sila danay temporarily sa Moises Padilla, kagin saylo di Action Bray. Kaya unlike ya sa Cebu, no, nga nangayo sa augmentation from PRO6, pero diri sa atin, hindi pa man kita nga same gid sa lala Action Bray sa Cebu, no. That's why nga within the province lang kuno nga unit Action Bray danay agin kung agin augment diri naman sa bahin sang BCPO kay kabudlay pa daan kun halin inter-islands pa ni kay mag-abot, iswab pa sila, i-quarantine, dudugay ang proseso Action Bray. At least diri lang within the province lang, hapos-hapos kung pag-abot din nila, makahatag sila direction Bray sa serbisyo man. So aside sa mga borders, Action Eden, abi, may-ari pa ni Guro, na mention nga masulod-sulod sila sa mga barangay, sa mga liblib nga lugar abi? Wala Action Bray sa may nambal si Sir Pico, nga another scope o kung another nga assignment para sa ila. Ang gin-specify lang din siya ba nga assignment sa 40 is silaptahon sila sa 8 ka border check-up points. There is outer border check-up points sa syudad sang Bacolod. Mayo man yan. Okay, kung kaysa ining makapulisan naton kulang gid man mo, no? Kag amo na galangiti umpisa ni boss matyagan ko ang traffic sa nagligad ton doon di ta na ma-experience ng pisa boss Action Eden. Correct Action Bray, kasi mas clearer picture na kung baga subong kaginaya may mga gabiyahe pa kay alas 9 to nagligad nga gabi gin-announce pagkabuwas yan nakibot na ng tao wala kabalo wala sang direksyon kung ano yung lahimuon subong niya at least may EO na at haga na ang tanan Action Bray sa mga do's and don'ts. Feeling ko gani kung magpadayon ini kabay pa naga-monitor sa buong BCPO kung magpadayon ining mga complaints sa mga suok-suok sa mga barangay ngati ang iban bisan maghambal kita puyo sa sulod sang panimalay pero naga-chismis magyapon naga-basketball nagahampang sa gwa sang puloy-an nami gid man nga sometimes malabyan ta sila sang pulis dira nga naga foot patrol lang bla kag pangsawayon action din kag tistingan gid nga ganuyon pakadtos police station blaw. Amo na Action Bray ang mga bulubudlay pag dira kay naanan ang mga tao sa mga eskinita ang mga gagbay Action Bray. We understand hindi naman gina maisa-isa sa aton kapulisan, that's why nga dako gid nga role ang kooperasyon sang aton sini nga mga pumuluyo sa palibot sang syudad. Kasi bisan sa ila na lang tani although nga may ara man abi barangay officials Action Bray, no. Bakit ang bala ang I don't know kung kakalipat sila sa social distancing o kung kapalipat-lipat. Kaya mas biglay pag in-Action Bray kung kapalipat-lipat. Kaya especially Action Bray, kagina to sa may natabo nga
insidente sa barangay 35 ang aton nga mga kagawad to barangay officials kay kapulisan na mabugto ng ugat sang sige ka dugay-dugay nga social distancing kung wala mo lang kabudi labot puli kamuto ko hindi yun kilala Damo pa masyuso to ay, no? Oo, na tiyo mo na action bribe bala nang gawi sang Pinoy sang normal pa ang tanan galing kay subong may COVID-19 action bribe hindi nagidali-dali nga maka pangusisa da abi ang aton yung mga action bribe no? Pero sa iban pa naton nga balita may tingog na si Pico? Wala ko action bribe na sige, na pero amo na action bribe may 40 sila na preparar. Pero sa iban ta pang balita action bribe tugtog sa karon ng pinaka-latest kaina kay sige man ang aton pag-angot sa police station number 1 wala sa gihapon makilala ining bangkay sang isa ka lalaki na nasapwan sa Purok Malipayon barangay 35 syudad sang Bacolod kaina ng action bribe mga alas 9 sang aga. So, ang natabo, mga alas 9 action bribe, yung 8 katuig na bata nga lalaki, nagkadto ni siya sa may kakugunan. Lapit-lapit lang ni sa ila action bribe nga balay. Tuyo kuntani na magpang-scrap. So, tungod nga may sako siya action bribe na nakita, ginukay niya. Mag-ukay niya, nakita niya nga may bangkay sang isa ka lalaki. So, kakibot mo sang bata, nga doon na in-shock man siya nga may amoto nga sitwasyon, action bribe, naglalagan sa pabalik sa ilang nga balay, kaga naghambal, ginsugid niya sa iya nga amay. Sa kahadlok man sang iya nga amay, nagtawag man sang duha pagid ka mga amigo para at least kumbaga may witness lang abi nga nakita lang gid nila action bribe no ining bangkay tinagkadto sila sang na-confirm nga may ara gid man bangkay sang isa ka lalaki that's the time na gin-inform nila ang mga barangay officials nga amuman ang nag-inform sang aton ng mga kapulisan sa sakop sang police station number 1. Pero may nag-claim man action bribe kay mga alas 5 kuno bago natabo ang insidente damo na nagapanginhas kido tupad siya balaw sang baybay action bribe ang kagunan. Naghambal sila nga mga alas 5 may pula nga auto nga nagsaboy sa dira nga area. After pag-ulo adlaw nakita na sunday ang bangkay to sang isa ka lalaki. Kaya kung pagpamangkot gani kay Sir Major Jovel Fidel nga commander sa police station number 1 nga hindi mo man niya ma-control ang naga-in and out nga tao dira kay hindi man na iya pwede lamang kagwa sudod action bribe mo wala man niya may gabantay kagati nang hindi mo man maibitar nga duha labuyan ila kumbaga black and bright kay dulom-dulom ang area pero wala man sila sang may nabatian nga gahod o kun singitanan o kun Miguel black and bright nga gahod nga maka-identify nga ti do dira gin execute kag wala dira lang gin dagdag kay given man nga medyo layo ang mga panimalay pero ti amo na siya dry ang ginatun-an Manila sa karon kaya blanco gitudaan wala sang CCTV wala man gani sang suga ang poste kag wala man action bribe nakabugtaw pa man sa mga wala labot sang nagpanghinhasi wala naman nagpangusisa action bribe sa kahadlok man siguro mo lang na ang isa sa ginatutukan nila sa karon action bribe nga alegasyon nga tungkol ang ito dahil wala man to na-identify kung ano to siya nga auto kung may plate number kung wala pero pagpangusisa sa atong scene of the crime operative kag Sir Sidel sila pagtanaw ang pilas ni action bribe sa ulo nga do kagilang post sang wala pa nibaluan nga bagay kag may ara sang pilas action bribe nga initially gunshot wound kuno pero patigay sa autopsy para ma-identify kag may ara sa action bribe sang kalat sa iya nga liog ang nipis na bala nga kalat ang muna nga na pulupot sa iya nga liog action bribe no kag pagkita ni sa iya nagahapa ni siya action bribe tabo lang ni gani ang duwa ka sako pero negati kongkong to sa sulod ay di naga-straight man ang iya lawas action bribe ito may tabong duwa ka sako para makaigo lang siya okay
dito ginhaboy sa tunga-tunga. Pero tingnan mo Action Drive, tugtog sa karon, na mula to gyapon ang description nga ginapangabay ni Sir Sidel base may ara sa mga nakakilala na nung hair ni Action Drive ni wangon nga lalaki mga 5'3 to 5'5 ang height abe, nakasando nga puti kag nakamaong pants Action Drive. Amo lang na wala man particular dito, wala man may nakita sa iyalawa. Oh yes. So, wala Action Drive. Isang mga significant good bala nga birthmark abi or identification nga hapos para sa pamilya. That's why na ba siya base may kapamati, may meeting sa ilang himataon sa pamilya nang hindi magkahadlok nga makigangot pala sa kapulisan para at least sa sunbay makadugang man sa investigasyon kag matagaan sa hustisya pagkapatay ng inimang biktima. Kaya do ang muna Action Drive, balinda, grabe, nag-ikulong Bacolod, kaya wala labot sa COVID-19, may amo pa niya nga nagakatabo. No, tinighalin sa una, Action Drive, sa wala pa man COVID-19, may nagatuhaw-tuhaw, man yun nga amo na din ang mga insidente. Ang crime niya daw, ang crime action na Eden, daw ay ganyan untat, amo na Action Drive. Pero kumbaga nagakugmat ang tao, kay amo, nagalambot, bala sa amo nga mga punto, Action Drive, na nagalambot na sa ginaputo sa sako, agani may mga placard pa nga wag tularan mga black and white. Pero iniwan niya sa placard sa Action Eden. Wala sa Action Drive, Action Drive ng placard. Wala gid sang may mga nabilin pa abi basi may basiyo datang gamit o kung may mga bato dira nga may dugo wala gid Action Drive. So most probably ba ni Sir Sidel may posibilidad nga lain ang gin-executan nga area kag dira nga ginbilin Action Drive. Kag di kung mismo kita nakita sa area pasulod ang Action Drive unahan ni siya ng ECCS form sulod-sulod pinakapunta dead end Action Drive maliko kada patuo kag pawala sa Action Drive nga area. So do ka lang alang gid kung lakton lang sa mga nagsuspetsado o kung suspect kag ihaboy dito kahit makita siya kakalayo sa ilang lakton baka agi sa panimalay. Pero kung nakasalakyan Action Drive amo na ihapos lang alangan nga kargahon nga tong bangkay nga ginagawa nila ang ginaguyo or etc. or what. Most probably with vehicle Action Drive no ang atlon sila nga suspect or mga suspetsado. Pamatian na to Action Drive ang tigog ni Police Major Joe Belsiger. I did. Action Eden? Action Drive. Goods na lang kaya daw medyo may diferensya siya. Okay. Sige, Action Drive. Pero amo na, nang tugtog-tug Action Drive nga gabi, pakidangutan to si Sir Sidel, wala pa yun ma-identify ang bangkay. Pero ari ni sa subong sa Abe Funeral Homes Action Drive. Salamat Action Eden. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Section E na Boso. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, kung sinong may kakwandira, no, kakilala sini kananong problema sini nga tawo nga ni Tera nasa puan patay. Sa mga pinamangkot kay na mag-aksyon kung may biyahe ang Valia Car Transit, no? Incorporated kon series mag-aksyon diri sa Bacolod. Ginpalayag diri sa ina sining Media Relations Officer nga mo si Ma'am Jade Sibalios. Padayon ang biyahe sang ina sining mga bases buwas ga adlaw, no? Sa palibot sang Negros Occidental. Ang iya sining pagpathag diri kay ang syudad man lang ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Kinahanglan sa public transportation na publiko sa luwas iya sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. May biyahe lang series. Pamangkot dira pamangkot dira may mga pasahero ni sila ayhan na hindi man pwede gyapon kasulod ng mga pasahero sa Bacolod. Magluwas ko ng essentials ikaw ano. Anyway, sige. Basta may biyahe ang series mag-aksyon. Patag pa din si Balios nga may mga units ang BTI nga magakuha kag magapapanaog sa mga pasahero sa tubang sang La Costa Brava sa norte nga bahin sang syudad, no? So meaning hindi sila pwede magsulod diri sa syudad sa Bacolod, no? Kag sa syudad samtang tub-tub lamang sa kilometrahe 11 sa barangay Taloca ang ila sining busman madulog didto, no? Imagine mo na Action El Rey, mapundo sila hasta lang sa Talok
Di ko may pasahero ka mo nga magsulod sa Bacolod, ano na, tikangon, kaglagano nila de? Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Kaya ting Bacolod, way ginibiyahi mo. Di bla Action El Rey, Jack Tuman. Kung hasta lang kamo sa La Costa Brava, kung sa norte nga bahin, tiano na sang pasahero magsulod dis Bacolod, ano kwan sila, jogging-jogging. Aksyon Firing Line. Tanigin rekta nyo na lang na di sa kwan, sa sulod sa Bacolod, di kiti, ano na, ano nga sitwasyon ini. Wala pagbago sa plitihan, amo man gihapon, no? Tiga pasalig sila diri nga regular gihapon ang schedule sang biyahe nila. Pero ti mo na do ka acquired na, makon mo na nga staras la sa Talok, ti pagpasulod dis Bacolod, maano ang pasahero, no, dapat po importante nga ara ang series mabiyahe gyapon. Ang makabenepisyo gid siniti kung halin ka diri sa Bago, pakadto to sa Sipalay, Hinubaan, ang mga outside ti makabenepisyo gid sila sina. No? Amo na ang pinaka quadri. Kung diri ka naman sa Talisay, going to San Carlos City, makabenepisyo gid sini. No? Kung diri ka naman via Don Salvador, tidra ka lang sa may ang series, dira lang hasta sa may kwani Paglaom Village, hasta kay di gani pwede ka bahi pasulod sa Bacolod. Di klaro maning hambal ni Ma'am Ceballos diho, no? Nga dira lang hasta na. Okay, sige. Okay. Okay sa klarohon taliwat ta. Ang VTI magakuha kag magapapanaog sang pasahero sa La Costa Brava kon sa norte nga bahin sang syudad, no, diri sa area sang Talisay nga porsyon, no? Sa area naman sang south, dira lang sila hasta sa barangay Talok, panaog kag pasaka pasahero. Okay. Kung alin ka diri sa Bacolod, gusto mo magkanto sa Kabankalan, tilakton mo lang to na ipakadto sa Talok. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. May gabi lang kay Sir Jesse Sueco, nag-monitor. Salamat sa pag-share. Guro na share ni Guro ni Sir Jesse. Ano? Thank you, good sir. Colonel Guile, hindi na si May. Ay, congratulations sir ha. Hindi ka na si Major Guile, kundi si Colonel Guile ka na gidya subong. Grabe. Sige, congratulations sir ti. May gintada. Good evening, Sir Bryce. Saga paabot sang ayuda. Hulat lang. O, aray naman kita. Ginpadomdom mo naman ko sang linyada nga hulat lang Colonel Gaila. Gracie Palanas, Action Bright, good evening. Tari si Mayor Bing, matawag man siya sa inyo nga ang tanan nga mga obra buwas. Hindi magkabalaka kay may hatag siya bugas. Bugas guro, no? May hatag siya buwas. Nga mga sakyan para tauhay man pagtulog namon. Ay, nako. Actually, nagpananawag na kita sa ila, no? But, sako, guro gid. Grabe, guro ka sako gid. Si Councilor Lady Gles Gonzales, nag-interview ko. Ara to siya sa Kwan. Sa City Hall, Yapon, no? J. Mamakilan, Action Bright, kaluoy sang transport sector kag daily ilang income. That's why. Pero kabalo ko, gahimo na sa tikang ang syudad sa Bacolod, no? Sini. Ed Hilado, no? Nag-Action Bright monitor lang La Carlota. Ang isyu sa La Carlota, pabosanta to, no? May isyu sa La Carlota nga nag-kuan gid sila. Pasensya gid sa kapitan kag kagawad, basi naga-monitor ka mo na subong. Way ko kamo nalambot sa mga gabi kay mas kabugat gid subong sang kuan sang natabo diri sa Bacolod sining MACQ, no? Ngin lang namo ni inform ang publiko. Jen Oy si sir naga-monitor man. Grace Lab to. Sir, pwede kami kapangayo bulig bali itamyaw lang tani kay ang bana sang akon pakaisa nga si Rosme Gabalianes nga si Joseph Eliera Gabalianes alias Cabal missing 4 na kaadlaw. Ay gili ka. Dami tani kon i-providean mo kami litrato, ma'am. Oo, basta pwede mo ko ma-chat da kag sa details da, no? Ihatag mo sa akon.
Sige sir, Action Bri, wait ko lang friend request mo. Ay, sige, salamat gid. Tiray Tinya. Ano Village. Grabe no? Basi ma-request mo ko na liwat sir. Dahil gid sa mga kauturan ta. Ariya. Sige, i-request na ka da. May kay namo nag-response no? Sige. Ambal ni Quandre Tiray. Good evening, Sobray. Monitor Pamilya Halbuena, sang Donia Juliana, Renze, Bimbim, Tisoy, Sheila, kag Teresa. Salamat kid. JZ Pancho. Good evening, sir. Dapat masunod gid ta anay sa gobyerno para tapos na rin COVID na ni. Pa-shout out lang Pancho family. Amo wala nang ginaayo ta mo. Magdalena Vicino. Good evening, Aksobray. Live watching from Purok Riverside, Barangay Bata. Aksobray, gaobra kuya sa Silay. Ari kuya sa Barangay Bata, wala gid diya sa lakyan. Sa guro sang bata da may gabiyahe gid na. Namo sina, no? Kadto kada sa Kwanbe, sa terminal. Wilmar Cordero, Mary Jane Balyoalio, no? Good evening, Aksobray. Ask ko lang, how about sang face shield, mandatory man na biskan galakat ka sa dalan kay wala naman sa lakyan. Bulo bit-bita lang da ay manggahan malang na. Okay, sige, balik ko anay dali gid lang ha. Las 8:53. Philippine Standard Time, las 8:53. This time. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, pero gina-endorso naton sa inyo, no? Morgan, Aksyon Firing Line. Sugpunan ko na lang ni siya sang Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon. Ilang kay Sir Sunny Boy magsipok sinimat tiniyon. Ti may radyo na ta sir, nagbutwa na ta, salamat gid kag saya sining girlfriend si Ma'am Jeneline Caburog, salamat gid na sa pag-monitor dira sa La Carlota. Salamat man sir sa imabulig diri kay nasa ako na. Naga-monitor man si Ma'am Lizelle Campo Sagrado, salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Jesse Sueco, si Mishwemita Robilin Ninoyko, naglibog ko nung ulo ya kung nga hindi mabatian ng Aksyon Radio, nagbululuang siya kuno sang tsagi kapangita.
Nadula kami kay na. Oy, may kabilang kay Tita Ida Dira, Riosora, and si Nanay Linda kag Tatay Idedra sa may Blumentritt Banwasang Morsya, mga kakso. Action firing line. Congratulations sa kay Major Guile nga subong Colonel Guile na ang panawag sa iya. Wow, salamat gid sir sa pagmonitor. Action firing line. Si Alan Alipato, boss, sa Manami, itlog sa Pugaran tani. Oh, tamang itlog sa Pugaran niya. Nagtalang ni Goro. Sige. Gracia Perez Babor, kaluluoy sa mga bata, kag tigulang. Aki, sige na kwan ko ni. Kapin pa kung may ginagatas ka, kag may maintenance sang Action Bri. Gani man, ano? Ray Jantan Villalon, salamat gid ko no kay nakayo naman gid nakabalik na kami. Mila Javier Action Bri, salamat kay ara na kamo sa Radyo Liwat. Kadamo gid sa nagpaabot halin kay ina, no? Aba na tawag naton, may mga kangay sini nga mahitabo nga hindi malikawan, ano? Sa pasalamat kita sa aton sining mga engineers sa Action Radio Bacolod, mga action naisahan kadlaw pero balik nas normal ha. May kami lang kay Efraim Tiongko. Hasta subong wala pa kami baton sap o konsap guro, no? Ang para sa amon gintukob sang buaya. Mayo pa ang mga damo kwarta. Ay, sus ko. Vicente de Pilis Araman. Nadula ko ng signal. Araman tagyapon Action Nelms, no? Aranata on air tara na, sir. Si Sharon Mingolio Bravo. Si Iloy Ann kag Tatay Rene sa Mansilingan ba? Ara na ta Loya. Si Julren ara man, no? Ara na kami on air na kami ababaw. Leonisa Elba Buena naga-monitor man. Si Basti Gergen naga-monitor man sa Cinema Tinion Mag-Action. Si Joe Abuana. Good evening, sir. Nanay Lode Abuana diri sa Talokman. Si May DC Cruz. May gabi lang kay Choi Jesus Candol Katigan sila Castellana. Wow. May gabi gidra, sir. Sa pag-monitor sa Matinion ang panamyaw halin kay Action Nelmar Madera. Sige. Bantayan mga ka-action ang dugang pagid nga mga information karon sa Action Night Patrol. Dirigyapon sa Action Radio Bacolod with Action Marlon Heravia. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. Kini sa Action Brian more din nagapasalamat gid. Maghilibati ta boss sa mga pon nga istasyon kag oras. Madabog gid nga salamat. Ora sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting